site sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag syempre pa mga kabombo, sa hindi malabutan sa aton singa Bombo mobile app, ang aton siniyang ukon sa aton siniyang mga nag-enjoy, no? Pinaagi sa ila sini nga mga cellphone. Once nga downloaded ang aton singa Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, pwede kamo mga kabombo, no? Maka-enjoy sa aton si crystal clear nga live audio streaming, no? Sa tanan dira nga ang ila sini nga cellphone na download na sa Bombo mobile app, baw pwede get. Ma-enjoy ninyo kami ang aton sini nga crystal clear nga live audio streaming mga kabombo, no? Di sa mga wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app, aber download na kamo agud nga ma-enjoy ninyo ang aton si crystal clear nga live audio streaming. Mga kabombo, kamusta? Kamusta ang aton sini nga adlaw? Kamusta ang aton sini nga palangabuhian? Kamusta ang aton sini nga mga kabataan, kamusta ang dalagan sang negosyo, kamusta ang tanan-tanan, no? Kabay pa nga ti ubayan lang kita tanan sang mahal nga makaako, no? Agod nga nakalululampuwas kita sa sining mga pagtilaw nga hindi lamang man lang kita, no? Kundi bugos nga kalibutan. Ang mga pagtilaw nga grabe gid mga kabombo, no? Hindi sa ano pa do hindi ta mabatas bala ang ini nga klase sang pagtilaw nga kung pwede pa lang damgo lang ini, no? Damgo lang ini. Pero pagbugtaw ta amo gihapon. So bot silingon kinahanglan atubangon naton fair and square since mga kabataan man kita sang Dios. So amo na may ara kita sang salandigan, may ara kita sang salaligan mga kabombo, no? Kung sa diin makaangkon gid kita iya sang nagakaigo nga bulig sa nagakaigo nga panahon. Kay siya yang aton sini nga Diyos, siya ang aton si manunuga, He is in control of all, no? So kung daw hindi na naton iya masarangan, kay tendency naton nga matawo, amo na mo masalig lamang kita sa aton sini iya nga ikasarang. Pero aton sini ikasarang since we are just mortal beings, no, and full of imperfections, wala gid hawot-hawot. Pero once gani nga isalig naton ang tanan-tanan naton sa mahal nga makaako, pretty sure, for sure, mga kabombo, no, nga everything will just turn out right, and ang aton siniiya nga mga problema eventually makaangkon gid sang ginatuwag nga solusyon kag magkapadahan kita sa pagpangabuhi sa sining dutang luhaan, mga kabombo, no? Dutang luhaan kay gabi gid ang aton si mga problema, no? By the way, sa sining hapon gani, no? Sa mga naglantaw man dira sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod kaway-kaway, no? Kag subong man ang aton siniya nga Facebook Live. Sa nasiling ko na gani kung nagapangabuhi kita diri sa dutang luhaan, bangod kay ti full of trials in life, no? Although nga ti fair man niya ang mahal nga makaako sa aton nga kung may kasakit, may kalipay, no? Di ba lang mga kabombo, no? So sa sining hapon, may ara na makita mga kabombo, no, sa isa ka espesyal nga bisita sa sining hapon, no? Ang aton sining bisita sa sining hapon, no, hinunanon kita kag espesyal man ang pamaagi sini kay Sanday Bombo Carla Defensor kag subong man si Bombo Gracelyn mga kabombo, no? Ang aton siniiyang mga kaupdanan diri amo ang magaupod kag iga-assure diri sa aton palatuntunan kahapon lamang dugay-dugay, no? Aton sini nga espesyal nga bisita sa sini nga hapon, isa ini ka asawa kay isa ka iloy, no? Kag ini siya ang taga Sitio Agbalasyang, Barangay Bago sa may Salvador Benedicto, the former Don Salvador Benedicto or the famous DSB na subong ya officially ginatuwag na lamang nga Salvador Benedicto, mga kabombo, no? So taga didto ang aton siniiyang
tagpaambit sa iya sini nga true to life story nga puno man sa mga pagtilaw, especially sa subong mga kabombo, no? Ining iloy nga ni nagahingalan sa kay Mrs. Hanilyn Casinas, no? Si Mrs. Hanilyn Casinas, ang iya sini nga husband ara man si Sir Ian Confessor kag upod-upod man nila, no? Dala-dala nila ang ila sini nga 1-month-old baby girl, no, mga kabombo. Kag aton ini kilalahon karon dugay-dugay, no? Ang isa ka pamilya, no, together with their 1-month-old baby girl nga si Sunshine Confessor, mga kabombo. Aton hibaluon ang ila sini iya nga kasaysayan, ang ila sini nga true to life story, no? Ila binigid sa kay ang aton sini nga letter sender kung baga, no? Pero aton siyang interviewon, no? Aton siyang makipaghinunanon kita sa iya sa pagpaambit sa iya sini iyang kasaysayan karon sining hapon si Ma'am Hanilyn, no? Hanilyn Casinas sang Sitio Balasyang, Barangay Bago, Salvador Benedicto, mga kabombo. So standby ka mo. But before that, ari anay ho, aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mapinalangka nga mga tagpalamati, sa aton si masuki mga kabombo. Abi have time to relax and enjoy and just sit and don't think anything so negative or mga hindi manami, no? Ang inyo lamang sinihimuon kada timing gid sa aton siniiyang palatuntunan kahapon namang inyo himuon mag-ulo unwind, sulusandig, magpamati lang samtang nga nakapiyong-piyong, ang iba niya nagahilay-hilay gid, nagahuluhigda-higda, pero kuidaw gid nga matulugan kay wala pulos ang aton si pag-inupdanay kon ikaw dira ang nagakatulog, okay? Mga hiray-hiray lang kag mag-relax samtang yari si Miss Jazz, no? Sa pag hatag sa inyo sang pinasay naman a klase sang palatuntunan diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Yari anay ho, ginapabugal tagin ang aton sining opening song ang Grand Champion. Sa aton kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose mga original beautiful songs, Bombo Music Festival 2019, mga kabombo ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019 ang ambahanon ngano, no? Gincompose ni LJ Manzano kag gin-interpret ni JR Aclarit, mga kabombo nga amo naman ang nagdaog bilang Best Interpreter. Aton pamatian kag lantawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 ang abahanon ngano. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Nausa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko.
ampingan ang atong handumanan. Bisan wala ka na, iagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang mulabaw, gugma lang o wa nailangin. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di kaparan ako. Bato na lang, sakitan lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang ang nabilin, kag magadangat na kita sa takna nga alas 2, mga kabombo. Amoy itong aton si pambukas ng ambahanon, ang ambahanon ngano, Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019, gincompose ni LJ Manzano and interpreted by J.R. Oclarit, nga amo man ang aton sini sa among nga tuig nga Best Interpreter, mga kabombo, no? So kung gusto ninyo nga makaangkon man sang ini nga klase sang pasidungog sa inyo sini nga abilidad sa pag-compose sa mga matahom nga ambahanon, and at the same time, if you know how to sing, why not? Subong pa lamang ya, ano na kamo ya, compose na kamo, mga kabombo. Antes pa man sa tanan, antes naton nga iga-welcome, pinaagi sa aton siniiya nga patrol sa kay Bombo Carla Defensor, kag subong man sa kay Bombo Gracelyn, mga kabombo, no? Ang yari anay ho, ang aton siniiya nga pag-tuki sa isa ka pinanid sa maragtas sang aton siniiya nga kalibutan, mga kabombo, no? Kadto kita sa aton si kahapon lamang, today in history. Kay mga kabombo, no, kabahin ini, no, kung may ara kita sa mga matutuod nga kahapon lamang, may ara makita sang mga kasaysayan abi sa aton si kabuhi, may ara makita matutuod nga kahapon lamang, mahitabo, no, sa aton sa Pilipinas kung may dalalag ko, kaga subuman sa bugos nga kalibutan. Subong adlaw kadto kita sa aton sini nga world history, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, nakaibalo-bala kamo, no? Marso 10, no? Today is March 10. Nakaibalo-bala kamo nga subong adlaw petsa 10 sa bulan sang Marso, ikaduha nga adlaw sang Webes, no? Ang first Thursday sa sining nga bulan,
That was last Thursday man, no? Of course, Marso 3. Subong adlaw mga kabombo, ikaduha nga adlaw sang Webes sa bulan sang Marso. It's the 10th of the month of March 2022. Kag amo ini nga adlaw basta ikaduha nga bulan or ikaduha nga adlaw sang Webes sa bulan sang Marso, diri gina-celebrar kaangay subong adlaw, no? Depende kung saan o ikaduha but silingon ang celebration sini movable feast. It's because nga depende kung sa diin natuon ang ikaduha kag ano nga petsa ay ikaduha nga Webes, adlaw sang Webes sa bulan sang Marso. Kay sa sini nga adlaw, sa second Thursday of the month of March of this year 2022, ginaselebrar ang World Kidney Day. No, grabe no. Ang World Kidney Day aton ini nga huluhambalan no diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang. Sa tagsa nga mag-abot no ang ikaduha nga adlaw sang Huwebes sa bulan sang Marso kada tuig, ginahiwat sa bugos sa kalibutan ng World Kidney Day o kung ini ginatawag nga WKD. Ang World Kidney Day o kung WKD, isa ini ka global awareness campaign nga naga-focus sa kaimportante sang aton sini nga body organs nga amo ang kidneys mga kabombo, no? Kamusta ang imo siniya nga kidney? Kalakip na ang pagpanubo, no? Tagsa nga may ginahiwat nga selebrasyon ang World Kidney Day o kun WKD kaangay subong adlaw, no? Dala na diri, no, ang pagpalapnag sang awareness o kun ang mabuligan nga mapanubo ang mga kaso, no, sang balatian sa kidney kag sang mapait nga impact sini sa aton sini iya nga ikang lawas sa aton tagsa ka mga pasyente, no? Kung magambal kita gani kidney, no, when we go to anatomy, no, kung magambal kita kidney o kung kidneys kay isa ini ka pares, no, one pair of kidneys, duha ka bilog nga aton sa kidneys, no? Amo ini isa ka pares sang organ sa aton lawas nga nagakorte bin ukon daw kaangay sang liso, no? Makita naton dira sa aton siniya nga Facebook Live mga kabombo ang pila ka mga graphics, no, to support our kapon lamang today in history, which is we are celebrating now the World Kidney Day mga kabombo, no? So isa ini ka pares sang organ sa aton lawas nga nagakorte bin ukon daw kaangay bala nga sa liso ang yan sini nga korte nga ang ini nga duha ka bilog nga daw kaangay sa liso nga korte sang organ sa aton lawas sa gitawag kidneys, yara ini nahamtang sa kilid, no, sa aton sini nga spine, sa idalom sa aton sini nga ribs o kun karubkob or behind our belly, no? Ang kada kidney may 4-5 ka inches ang kalabaon, roughly the size of a large fish, no? Daw kaangay sa dako ang iya sini iya nga kalabaon. Ang trabaho o kun papel, no, daw kamumuo balang kalabaon niya. Ang trabaho sa ukon papel sang aton sini nga kidneys mga kabombo, amo ini siya ba ko importante gini sa aton si kidney mo. Amo ini siya ang nagasala, no? Ang iya sini iya nga responsibilidad, ang iya sini nga trabaho, ang iya sini nga papel, amo ang pagsala sang aton sini nga dugo sa aton sini nga lawas, no? Sa pagsala, no, pag-filter, diri ginakakas, importante gid, no? Ginakakas sang kidneys naton pinaagi sa filtering ang mga wastes o kun mga basura bala ngayara nagaimpon sa aton si madugo, no, mga higko sa aton si dugo, ginakontrolar ang fluid balance at the same time sa aton siniya nga lawas mga kabombo kag ang kidney mo ini siya ang naga keep, no, our kidneys keep the right levels of electrolytes in our body. Grabe gali, no? Grabe ang iya siniya nga ano ni nga papel
sa aton sa kidneys. That is why we have to really protect, no? We have to take good care of our body. Kalakip na din ang aton si organs nga kidneys, mga kabombo. Kag nakibalo-bala ka mo sa nga bangod sang pagsirkular sang dugo sa aton lawas, no? Kundi ka circulate, no? Ang blood circulation sa aton lawas, kag dira gaagi na dira sila sa kidneys, mga kabombo, no? Ga-circulate nga nagaagi sa aton kidneys, kag nagginasala dira, mga kabombo. Nakibalo-bala ka mo nga ang circulation diri sa aton sini nga dugo, mga kabombo, o sa pag-circulate sa aton sini nga dugo sa aton lawas, ini ang nagalabay sa aton kidneys sa sulod sang 40 ka beses, no? Sa kada adlaw. Ika adlaw-adlaw, grabe man ang aton sing mga organs, kada naton organ may ara iniya sang papel mo, no? So ang kidney naton bilang filterer o kung naga-filter sa mahigko, kaya sa aton sini nga dugo, mga kabombo, nagakontrolar sang fluid balance, no? Ginakontrolar niya ang fluid balance sa aton sini nga lawas, kag amuman ang nagapabilin nga mangin yara sa insakto nga level ang aton sini nga mga electrolytes, amo ni ang mga ginahimo sang kidney sa aton sini nga lawas. Pero pinaagi sa pag-circulate sang aton sini dugo sa aton sini nga lawas, ang aton sini nga dugo nagalabay sa aton sa kidneys sa pagsala sini sa malapit 40 ka beses kada adlaw, no? Grabe, no? Amo ini ang proseso, no? I-picture out amo ini ang proseso, no? Blood comes into the kidney, waste gets removed, and salt, water, and minerals are adjusted if needed, no? The filtered blood goes back into the body. Waste gets turned into urine, which collects in the kidney's pelvis, a funnel-shaped structure that drains down a tube called the ureter to the bladder, hasta nga ti ipangihi naton. No, it's good nga mangihi kita, binaton do ka usual man lang nga nagapangihi kita. Yes, it's natural, pero ang ang kaimportante, no, sa pagwa sa aton sini iya nga urine sa aton sini nga hihi, kay dira nadala ang aton sini nga mga wastes sa aton sini nga lawas pinaagi sa pagsala sa aton sini nga kidneys, no? Ang World Kidney Day, mga kabombo, ang WKD nga selebrasyon, no? Ginaangot man ini sa iban pa nga mga health problems ukon balatian nga dala sang balatian sa kidneys sa bugos na kalibutan. Sa ibuloan nga ang common nga balatian nga nagaigo sa aton duha ka mga kidney amo ang chronic kidney disease, no? Delikado ni ang CKD nga tuman ka harmful. Kag sa karon, amo ning kamaturan, out of 10 people, mga kabombo, sa tagsa na pulo ka mga tawo sa bugos sa kalibutan, isa diri ang nagaantos sang chronic kidney disease, mga kabombo, no? Ang World Kidney Day nga gina-obserbar annually, no, sa second Thursday sa nasiling na naton, sumugod sadtong tuig 2006, no? Bot silingon, nagsugod ang World Kidney Day celebration sadtong tuig 2006. Karon lapit na sa 100,000 or hindi mila, kundi lapit na sa 100, lapit na sa isa ka gatos tanan ka makapungsuran sa bugos na kalibutan, kalakip na kita diri sa Pilipinas ang nagaugyon, nagaupod sa tuigan nga selebrasyon, no, sang World Kidney Day nga natuon subong nga adlaw 10th of March of this year, kay amo ini ikaduha nga adlaw sang Huwebes, no? Sa karon nga tuig 2022, mga kabombo, kada tuig may tema ni siya mo. So ang tema sang World Kidney Day today, nagasiling sa Ingles nga pulong, Kidney Health for All Bridge or Kidney Health for All Bridge the Gap to Better Kidney Care, no? Amo na ang ila subong nga tema, no? Kaya nagaugyon man kita diri. Kidney Health for All, Bridge the Gap to Better Kidney Care, mga kabombo. So sa subong adlaw,
no? Happy World Kidney Day. Para nga ma-aware kita kung ano ka-importante, mga kabombo, sang papel sa aton si kidneys, one pair of kidneys sa aton siniiya nga lawas, mga kabombo. Philippine Standard Time, 12 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. By the way, antes naton nga igaabi-abi ang aton siniiya nga espesyal nga bisita sa sining hapon, mga kabombo, sa pagpaambit sa iya sining nga true to life story, no? Si Mrs. Hanilyn Casinas sang Sitio Agbalasyang, Barangay Bago Barangay Bago, Salvador Benedicto, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Magabuyanay ako sa pila ka mga panumdom, mga kabombo, no? Pagbalik naton, iga-welcome na naton si Nanay Hanilyn Casinas. Pagkatapos, lamang silang importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo
Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik na kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kahanginan si Miss Jazz. And without much ado mga kabombo, yari naman ang aton siniga dulong sa inyo nga true to life story no sa isa ka Iloy nga nagahingalan lamang sa kay Ma'am Hanilyn Casinas, no? Si Ma'am Hanilyn Casinas, no? Taga Sitio Agbalasyang, Barangay Bagos, Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Ato ni Baloon, ang yan sininga true to life story, live and direct kita. Dira mismo sa ginamtangan ni Ma'am Hanilyn. Ara subong sa aton siniyang linya, no? Si Ma'am Hanilyn. Ma'am Hanilyn, good afternoon. Bomba Jazz. Yes. Sa Bomba Jazz, alive kita diri sa Bong sa Confident Dental Clinic, no? Kung nga sa diin adri, kaupon naton ini anay ang mister ni Ma'am Hanilyn kay medyo masako pa sa sulod na nagakarga pa ini kay baby si Ma'am Hanilyn. Subong Bomba Jazz, kaupon naton si Mr. Ayan Confisor, amo ini ang mister ni Ma'am Hanilyn Bomba Jazz, no? So aton ini ipagasaysay kung paano ini sila nagkilananay kaga kung ano ini ang ilang pagapangabuhi Bomba Jazz. So sir, maayong hapon, kamusta subong ang aton nga pangabuhi sir? Mayong hapon man. Okay lang naman ma'am, kaso lang sa dili. Hindi kami ka mayo sang obras ang amon nga baol kay sa bata. Pagkagabi mapulaw kami sa bata kay duwa man kami makapulaw hindi man nga siya lang mapulaw mapatiti sa bata. Kay duwag kami siya sang mamador ako na lang man-dropper siya para makatiti ang bata ma'am. Sir, pila ka na gani ka tuig? 27 ma'am. 27. Si Ma'am Hanilyn, pila na iya ka edad? 26. So sir, paano gid ka mo ini nagkilalanay ni Ma'am Hanilyn? Nakilala na kami dito sa Manila through Facebook. Through Facebook na chat-chat. Kita-kita pag puli na mo nga halin sa Manila by ganito nga Yes, April. April. Magkasabay kami puli diri sa Negros. Tapos nagsabay man kami Dali lang nag-positive sa Bombo Lianizil. Bomba Jazz? May pamangkot lang ko. Pwede si Ma'am Hanilyn, aton siniyang istoryahon sa kay Ma'am Hanilyn. May hapon si imo Ma'am Hanilyn. Ma'am Hanilyn? Yes. Ma'am Hanilyn, si Bomba Jazz sa piyak nga linya. Yes, sa Bomba Jazz, sige Bomba Jazz. So Ma'am Hanilyn, Casinas, no? Taga Salvador Benedicto kaged. By the way, pila ng edad ni Ma'am Hanilyn? Pila ng edad mo? 26. Okay. Yes. Dali lang ged, no? Si Sir Goro ay ibutang ta si Ma'am Hanilyn sa tunga, no? Palihog So, lang na. ma'am, pwede ka makabailin position. Yes. Okay. Dali lang ged mga kabombo, no? Kay agud nga maano nato ng ila siniiya nga true to life story ged, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki kay ang Iloy gini among aton siniiya nga of course, dalaman ang amay, no? Kay parang maano naton, madulong sa inyo ang ila sininga true to life story. Sa nakita naton mga kabombo, ti ara sila sa isa ka bulungan, no? Na timingan gid kag ti amo na nga nag-request na lamang sila nga ti i-live na lamang kaagod nga may buloan ang ila sininga sitwasyon. Ara na sa aton sininga linya si Ma'am Hanilyn Casinas. Yes, sa Bomba Jazz. Okay. Sige. Istoryahon ko si Ma'am Hanilyn. Sa liwat, Ma'am Hanilyn, maying hapon? Maying hapon, ma'am. Kabalugig ko nga ang imo sini nga sitwasyon daw, anyway, gapungko ka naman lang, no? Gatulog ng imo si bata? Oo. Pila ng edad mo gani, Hanilyn? 26, ma'am. 26 years old. Okay. Taga diin ka gid, taga ang imo siniiya nga mga ginikanan, diin ka nabunag dira gid sa Salvador Benedicto? Oo. Ikaw ara ka gid sa Salvador Benedicto.
Pila ka mo ka mag-ululutod, Hanilin? Bali, anom kami, ma'am. Tapos ako ang subang. Tapos may mga mangod pa ko 5 kabilog. Tumandok gid ang imo sini nga mga ginikanan dira sa Salvador Benedicto, no? Okay. Sige. Ang san-o ka mo, Hanilin? Okay, dali lang gid. Bombo Lializil. Yes. Kay daw na naisayran ko bala nga basi si Ma'am Hanilin kinahanglan dira o kon available siya for interview sa nasaad naton nga amo na siya ang aton siniga pamangkuton o kon aya sini nga husband ang available subong. Okay man, ba mo dyan si Okay, Ma'am ma'am. Hanilin Subang. Okay, sige. Ma'am Hanilin, ang imo si maginikanan taga tumandok gid sang Salvador Benedicto. Oo, ma'am. Taga Don Salvador, gid. Taga Salvador. Anong kamok ka maglulutod? Medyo daw gahod kita dira, no? Sa aton sa iyang nga mga tagpalamati dali lang gid, no? So, sige. Since nga kabaluman aguro sang ila sini nga life story ang iya sini nga husband, okay lang siya dira, no? Sige. Hanilin, ang imo sini nga mga ginikanan taga dira gid sa Salvador Benedicto, both of them, ang nanay kag tatay mo? Oo, taga Don Salvador pero wala na ko tatay, nanay na lang. Ahay. Ikapila ka sa inyo nga mag-ululutod? Ako ang subang, ma'am. Bali may mangod pa ko 5 kabilog. Ikaw ang subang. Ano ang anong trabaho sadto ni tatay mo kag subong abi? Bali sang una, sang panguma una. lang tatay ko kaso napatay siya, mga 7 years old pa ko. Bali mama na lang nabilin. Ahay. Tiging padako ka mo sa imo sini nga iloy. Anong trabaho sa iloy mo? Panguma man, ma'am. Panguma man. Okay. Sa anong kamo ka maglulutod? Naka-eskwela man kamo nga anom nga mag-ululutod? Naka-eskwela, ma'am, ko mo kay Pigadon. Naguntat ko, grade 4 lang. Ahay. Sa anom kamo, wala gid sa may naka-graduate, abi? Akon nga mangod dason sa akon, bali naka-eskwela sa Subong. Amo lang ang nakaalampos. Ti ang imo sini iya nga sitwasyon siguro isa sa mga rason kun nga ang temprano ka pa namana, no? Pilang edad mo sa nga nagpamana ikaw? 17. 17. Okay, 17 anyos. Nasuguran to gina ni Sir Ayan Confessor ang inyo sini nga love story. Diin ka abi nga nagpadulong ka dito sa Manila? Oo. Bali dito kami kilala na. Okay. Dito ka mo nagkilala nay nga duwa sa Manila. Oo. Pagkatapos na in love bali ka mo Oo, sa Facebook lang tapos updanay kami puli di halin sa Manila. Sa Facebook ka mo nagkilalahay pagkatapos dito ka mo sa Manila nagkilit anay abi kag amo na nagdesisyon ka mo nga sang pagbalik na didto ninyo halin sa Manila padulong na diri ang inyo siniiya nga nakapaman na bali nakasal na kamo Hanilin? Wala, ma'am. Wala pa. Ining imo sini nga husband taga diin ini siya ya? Taga Magalyon. Magalyon sa Moises Padilla. Oo. Kasi Manuaged. Okay. Ang iya sini iya nga pamilya taga dira man sa Moises Padilla. Oo. Okay. So sang pag-abot nyo diri, nag-upod ka mo o kung kasal gid ka mo iya? Bali naglagan pa mga 2 weeks tapos nag-upod kami. Okay. So wala pa gid ka mo nakasal sa subong? Wala pa. Diin ka mo nag-estar pagpauli nyo gid diri? Bali sa Don Salvador, ma'am. Okay. Ano to nga year pagpauli ninyo? Sinila nga 2020. Sang last 2 years ago? 2021. Last year, 2021. Okay. Kay amo na, nagdesisyon ka mo yung mag-upod na lang gid? Oo. Dra ka mo sa luyo sa imo sa Iloy? Baliga star kami subong sa akon nga mama. Oo. Sino gani ngalan sang mama mo? Si Rosalinda Casinas. Rosalinda Casinas. Pila ng edad subong ni mama?
36. 36. So dira ka mo bali sang nagligan nga tuig dira ka mo nagpuyo, no? So anong trabaho ni Mister ni Ayan? Pangumaman, ma'am. Pangumaman. Bisan ang imo sini nga iloy amuman ang iya sini nga trabaho subong amuman na pangumaman. Oo. Ang imo sini nga 5 ka mga kauturan di inaya. Bali, ang duwa, gaobra sa Bacolod. Tapos, ang duwa man ato sa balay. Okay. Gaano na lang gid kamo ino, panikasog man agon nga mabuhi abi. San bali do ka early gid nga nagbusong ka no, pagpauli mo diri wala ka pa man to nagbusong. Wala. Aha, san ka lang na abi nagbata? Sang February 2. Okay, last month lang. Oo. Aha, February 2 sang nagligad nga bulan. So, ang sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, nagalantaw sa aton si Facebook Live kag YouTube channel. Ang ginakungkong ni Ma'am Hanilin, amo na siya no? Amo nang bata mo. Babayi na kag isa ka pa lamang ka bulan kay last month na siya gin bunag mo no? Oo. So sa inyo siniya nga pag-upod ni Mr. ni Sir Ayan, ano ang inyo sini nga pinaka-problema gid? Kay hindi mapunggan, no? Nag-ilabanay ka mo, no? Ikaw pila ang edad mo gani sa nasiling mo na? 26. 26. Subong? Oo, Oho. 26. Si Mr. pilang edad? 27. 27. Okay. Abi ko anay gani 16 ka. 26 so 27. Okay. Sa pag-upod ninyo last year lang kamo nagkanto din mga more or less mga isa pa lang ka tuig kamo nagaupod bilang mag-amo na although nga wala pa kamo nakasal. Ano ang imo sini nga mga problema nga na sugatan abi? Hanilin? Ang problema ko gid subong, ma'am, ang sitwasyon sang bata ko. Kay budlayan siya magdidi sang sitwasyon niya subong. Ahay. So ang imo subong nga problema amo nang ginakungkong mga bata nga si Inday Sunshine, no? Ngalan na si Sunshine, no? Si abot silingon sang Sunshine, gasilak, gabudlak, no? Ang adlaw. So kapositibo gid. Pero si Inday Sunshine sa naibaluan ko antes pa man, no? May ara siya sang pagkabunag mo ni sa iya last February. Ano ang naisayran mo? Nakitaan mo sa imo sini nga bata? Pagbunag mo? Bali sang wala gid ko, ma'am, kabalo nga nag-amo ni akon bata kay sa ultrasound wala ko man nakita nga amo ni sitwasyon. Ano ang sitwasyon ni Inday Sunshine? Nga daw na lain man siya nga pagkasungi, ma'am. Ay, sungi siya bali. Oo. Bali naguba iya ilong ba. So may ara naglain-lain nga klase sang ano mo pagkasungi, no? May ara gid nga daw halin gid sa alingagngag, no? Hasta sa ilong tig daw amo gina ang iya sini nga sitwasyon subong. Pero nami man kay naga prenatal ka kag natingala ka gani kay suno pa sa imo daw wala ina nakit-an sa nagapa-prenatal ka abi bulan, no? Kung saan ang imo schedule sa pagpa-prenatal. Hanilin? Oo, ma'am. Amo na gani nakibot gid ko, ma'am, kay kada bulan ga prenatal man ko tapos nagpa-ultrasound man ko wala man nakita nga amo ni ang sitwasyon sang bata. Ahay. Daw ano gani inang daw na ano ko gani nga subong ano gid man schedule gid man sa iya sini iya nga pagpakonsulta haw. Oo. Ahay. Ti ulo andaman mo na kay ti kabudlay nga daan sa aton sini karon nga sitwasyon, no? So sungi siya pagkatapos ano ara kamo da subong nagpakonsulta, no? Sa inyo sini nga 1-month-old baby nga si Inday Sunshine, si Baby Sunshine, si Baby Shine. Ginpakonsulta niya pa ninyo para sa ano nga rason? Para sa iyang ano, ma'am, operasyon. Ay, okay. Kay ang operasyon operahan siya bali dira sa ang pagkasungi niya operahan? Oo, pero hindi pa subong kay hindi madali-dali. Okay. So bilang iloy kag si Sir Ayan Mandirao nga upod, I'm sure ang inyo siniya nga gusto
nga matadlong man no ang ang diferensya sa inyo sin nga baby si Sunshine. Oo, ma'am. Amo na gani, ma'am, nga sa maya willing da mabulig sa amon, mga tani kami bulig para sa operasyon sa amon nga bata. Ahay. Doon nagahibi sin day Sunshine da subong? Ahay. Oo. Pero wala man siya abi diferensya, wala man siya sa may ginabatsyag. Amo lang gid na ang iya sini nga sitwasyon, no? Oo, pati sa iyat galit tiil, ma'am. Ano ang tiil niya? Baliga kiwi. Nahay. Hindi man siya polio victim? Hindi man polio? Ka-cute sa bata, Hindi man. no? Ay. Nagahibi-hibi, oh. Abi ipatupad si Sir Ayan, ho. Wala ta na nakita si Sir Ayan. Ang iya sini nga tiil, abi lang tawon ta? Amo na, ho? So anong hambal sang imo sini nga doktor sa iya sini nga tiil? Wala pa man sila diya, ma'am. Ano na sa wala kun tuo? Tuo. Tuo. Okay. Ay kanami man lang ti. Bot silingon wala man siya abi na hilana, wala man siya na ubo o kun ano man lang ti schedule ja ba lang ina nga magpakonsulta dira. Wala man sa may ginabatsyag, ma'am. Okay, very good. Kay daw kaluluoy sang bata kun may ginabatsyag, no? So, ginpasugtan man kamo sang doktor nga dalon ang anyway, ara secure kamo da subong sa clinic nga na. Ga ara kamo da may ano kamo sa social distancing. Oo, ma'am. Very good. Gusto sang doktor nga makitaan ang sitwasyon gid personal sa inyo sini nga baby. Oo. Aha. Ti bangod kay mangunguma man lang si Mister, si Ayan, no, ang imo sini nga Mister. Ti amo na ang inyo sini nga problema sa karon. Amo ni gani, ma'am, problema ko tani ay mangayo ko galit tani bulig sa may mga willing nga mabulig. About sa sitwasyon sa bata ko. Oo man, kiti isa pa man lang siya kabulan kag I'm sure no may masanag nga future ining aton sini nga baby diri. So bangod kay ti mangunguma lamang si Mr. Ikaw wala ka man sang may tinapusan? Wala. Wala ka man sang trabaho abi sideline? Wala gid kami kuhaan, ma'am, kay panguma lang. Sino ang nagtulod sa inyo kag sino abi ang naghambal nga ti mapakonsulta tato agud nga may ara gid man niya may before no may ara mga kabombo may ara kita sang mga NGOs nga ang ila sini nga kausaya hatagan sa operasyon libre ng mga Operation Smile na bala nga sa subong I'm sure may ara na. So amo na ang gusto ninyo para sa bata nyo nga maoperahan ang iya sini nga pagkasungi. Oo. Pasalamat gani ko, ma'am, nga may nagbulig sa amon sang check-up subong. Ahay. Sino tupad balay ninyo? Si Doc Chelo man eh. Ahay. So mismo ang doktor amo ang nagbulig sa inyo nga at least no. Syempre sa mga kaangay sina subong ya wala na problema no maamat-amat na samtang huben pa ang baby, mamat-amat na ang iya sini nga pagkasungi no amat-amato na maybe may isa pa na ka-operasyon kun madayon ang first operation para matadlong gid kay I'm sure gwapa ining si baby Sunshine no siya na subong ang nagahibi Hindi. Hindi ang tupad gatulog si baby Sunshine sige ti isa kay Ma'am Hanilin upod man sa imo sini nga banda no mga lang ko abi mensahe sa kay Sir Ayan daraho. Sir Ayan, yes. So yes, Abamba Jazz. Sir Ayan, anong imo sini nga apelasyon? May nga po Ang imo sini nga apelasyon kamus anong gusto mo I'm sure may handom ka sa bata mo. No, ma'am, nga baka operahan na siya, ma'am, tapos mapadako naman sa mayo. Nga, mag-eskwela siya, ma'am. Dili man siya mabuli sang isig kapareho niyang mga estudyante, ma'am. Ahay, oo man no, kay kabudlay mo. Ti, ano ang naka-istorya na kamo sa doktor? Sino ngalan sa doktor? Ano ka nga yan, Ano ka ngalan ni doktor?
Dr. Militante si po. Dr. Militante. So ano ang iya sininga promisa ipaidalom sa operation ng inyo sininga baby, si Baby Shine, Sir Ayan? Ano ka na Ano ka na Mhm. Wala pa man ma'am kay ginaano pang iya nga ilong ma'am para dili man siya maoperahan din ma'am kay ano pa man treatment pa man siya ma'am. But silingon first check up nyo ni Subong. Oo ma'am, first check up. Aha. Ti bilang isa ka amay padre de pamilya, ti imo ginaya responsibilidad aya no? Oo ma'am. Oo, amo nang rason ko nga ang ti buligay lang kamo si imo sini nga asawa nga si Hanilin kag hindi na madulaan sa paglaom no. Ang imo sini nga apelasyon, anong may nagapinamati subong nagalantaw no. Anong imo sini mahambal Sir Ayan? Ma'am. Anong mahambal mo? Ang imo sini iya nga pag-apilar man abi may ara ka gusto nga ihambal? No, ang ako lang maano ma'am bata sang ingani ma'am. Hindi lang pababayan, ibantayan lang sa maayo. Kada ko unsang maayo. Kay amo naghatag sa aton sang Dios, dapat batunon nato. Magpakabakod ka lang kaysa nasaling ko na ikaw ang padre de pamilya. God bless you, Sir Ayan, no? Sa sige, katapusan, no? salamat. I'm sure nga, may basi ba lang nakaschedule na nga, wala pa man ang doktor, Ayan? Na-address si Dr. Militante ma'am. Si Dr. Militante. So, Bombo Lianizil, ihatag na lang natin ang last nga mensahe sa kay Ma'am Hanilin kung ano ang iya siniya nga gusto nga ihambal sa karon. Yes, so Ma'am Hanilin, so si Mama Jazz, yes Mama Jazz. Ma'am, ang imo nga last nga mensahe sa ni Ma'am? Sige ma'am. Ma'am Hanilin? Anong imo sini nga luyag nga ihambalon subong? Ano imo mensahe? Sige. Siya na ang gahibi o kon ang tupad? Ang sa piyaka, Bamba Jazz. Okay. Ma'am Hanilin, anong imo sini gusto nga mensahe? Subong, anong gusto mo nga apelasyon? Pati sa tatabakal. Sige na. Mahibi si Ma'am Hanilin na Bamba Jazz. So, si Sir Ayan, aton nga kwaan. Siniso Sir Ayan, Andre Cal. So, swap sila na yung Bamba Jazz. Okay. Okay, sir? Okay, so Bamba Jazz, yes. Si Bamba Jazz, yes, naka-monitor na si Sir. Okay. Sir Ayan, ano ang imo sini iyang mayuman kay si Baby da, ang imo sini nga Baby Shine. Hindi na amo nang nagahibi da subong no, kabuot pa lang sa imo sini nga bata, no? Oo, tulog man siya ma'am. Oo, kagwapa pa, no? Tiun andaman nyo gid na kag hindi nyo gid na ipasayang-sayang si Baby kay kabudlay subong, no? Especially nga mag-travel na kamo karon pabalik dito sa inyo Puloy-an sa Salvador Benedicto, kailangan amligan nyo gid si Baby, no? Ipalayo mo sa mga tao. So Sir Ayan, bilang padre de pamilya, ang imo sini iya nga as early as this, sir, no? I'm sure bilang isa ka amay, palangga mo gid ang bata mo together with Ma'am Hanilin. Anong mga gusto mong handom? Samtang bata pa ang imo siniya nga baby. Number one I'm sure, no, gusto mo nga matadlong na nabatian naton bag-o gilang. Gusto mo nga tadlong ayan sini nga bibig nga may diferensya para hindi siya pag-ibuli, no? Oo, ma'am. Sa pilakada. Pero ano pagid ang hando mo sa bata mo bilang amay, Sir Ayan? Nga mapadako sa sang formal ma'am kag magdako sa sang may kahadlok sa Dios nga maka eskwela sang matadlong ma'am. Okay. Masarangan mo man na siguro, no? Ang imo sini nga pagpanguma, ano nga klase sang panguma na inyo dira sa Salvador Benedicto? Tanong man lang sang pinya ma'am. Ay, may ara ka mo sang pinyahan, abi. Oo. Okay. Amo lang ang inyo nga palangabuhian. Upod sang imo sini nga mother-in-law, ang nanay ni Ma'am Manilin? Oo, ma'am. Pinya lang gid siya, ma'am. Pinya lang gid. Di daw ka okay man lang. May ara okay man lang. Okay lang ma'am, ano man. Pero
ang gatas ni baby, ano siya, breastfeed siya? Oo, ma'am. Breastfeed siya, ma'am. Ka very good, Ged. Amo na siya ang kausa, tadi nga ipalapnag man, ngati breastfeeding, ano ginaya mo, good for the babies, ginaya. So, wala ka mo problema, as of now, no, kay 1 month old pa man lang si Baby Shine, wala ka mo problema, abiya sa iya sininga gatas. Oo, ma'am. Sa karon sa inyo sininga pag sinalayo bilang mag-asawa, ano subong ang problema ninyo, abi? Ang problema lang naman, ma'am, kay kung gabi, ma'am, duha ka gid kami mapulaw sa bata, ma'am, kay magpatiti, ma'am. Tapos, kay ako pagka-aga, hindi ko mayo kaobra sa akong baol, ma'am, kay tuyo pa, ma'am. Ahay. Ti amugid na. Amugid na yang lagi na siyang sitwasyon. ginaano, ma'am. Amugid na ang sitwasyon sa mag-asawa, no? Oo, ma'am. Kanami maganit sa imo Sir Aya, no? Kay ti responsable ka man kag kung sa ano pa man enough ikaw sa pag-atubang sa imong responsibilidad, no? Sa Oo, isa ma'am. ka iloy nga bag-ong bata, kinahanglan niya gid na ang pagpahuway man. Oo, makapahuway man. That is why nga kinahanglan man ang imo siniya pag bulig sa asawa mo, ti bulig ka man pulaw, no? Gani man, no? Wala tamay mo gina kaya mo ginatag sa Diyos. O gani man. Si baby, kamusta? Ano siya nga klase sang baby? Natural. Okay. Aha. Ma'am. Natural man lang na, no? Medyo pasensya lang gin mga kabombo kay ti ara kita sa ano mo, sa isa ka klinika bala. Nga medyo magulugahod-gahod. So sa katapusan na lang, Sir Ayan. Okay. Dali lang gin. Aha. Medyo, ang imo na lang sini katapusan nga mensahe. Ayan, ang mensahe mo. Na Mensahe mo, sir. para sa bata na lang siya na anak. Mensahe sa inyong sa mga tagpalamati, man ba Jazz? Yes. So, Sa nga tagpalamati gali ako lang mano sa inyo. Kag makabata ta sa among nga sitwasyon ay paano ta na lang sang padakon ta lang sang maayo tapos palanggaon ta ang bata. Di gusto mo man mag-appeal o kung mangayo man abis ang bulig sa mga may bulawanon nga tigipuson, I'm sure kadamo gid sa nagalantaw nagapamati. Ano ang imo si mahambal, Sir Ayan? Ako na mahambal tani mga ila kami tani isang bisag kamay lang nga bulig para sa amon nga baby para maoperahan siya sa ano tapos para siya mga needs. Okay. Why gid problema, no? At least sige, na. salamat. By the way, Sir Ayan, may ara man kamo dira sang inyo sininga telephone number, Oo, ma'am. cell number abi, kung sino ang may luyag dira nga magahatag, no? May mga ano kita, may mga bulawanon nga tagipuson nga nagapamati nga naglantaw subong para sa kay Baby Shine, no? Kung pwede pa lang gani mapicturean naton ang iya sini nga diferensya sa bibig, no? Para makit-an gid naton ang iya sini nga sitwasyon. Pero at least kanami lang gid sa iya kay wala man siya sa diferensya, wala siya nahilan. Amo lang gid na ang duwa niya ang iya pagitiil. Ano nang tiil niya wala kun tuo ang madiferensya. Bali tuo ni siya, ma'am. Tuo, ano kiwi o kun Oo, ma'am, gakiwi siya, ma'am. Ay, okay. Botsilingon ang iya sini nga tiil indi tadlong. Oo, di siya tadlong ang tuo, ma'am. Amo siya gakiwi. Okay, lantawon pa bala ipa-focus nato na iya sini nga tiil, no? Say antes kita tapos ang sini nga interview naton. Lantawon ta abi ang tiil ni Sunshine kag ang iya sini nga itsura. Dali lang ged, no? Sa kay Bombolya ni Zil. Focus. I-focus ta ang iya sini nga tiil. Ahay, amo nang tuo. So, Butchilingon, naga-curve siya, no? Oo, ma'am. oo. Curve na siya, ma'am. So, kabudlay na. Definitely, ang iasin nga pagtindog na, mabubudlay na, no? Oo, Bawti ma'am. duhagi, jagali ang iasin nga diferensya. No? Kabay pa, no? Pangitaan sa pamaagi, labi na gid ang iasin iya nga bibig, nga ti, amo na may diferensya, no? Sa katapusan, sa imo, Sir Ayan, no? Salamat gid kag kabay pa, nga mag-ano lang kamo nga duha dira, gapasulod, dali lagi kinag-abang ulang liya kitaan ko nga naga-focus gali, no? Gapasulod ang iya siniiya nga tuo nga tiil pasulod man, no? Pero ang isa ka tiil, Sir Ayan niya, okay man niya. Okay siya, ma'am. Normal siya, ma'am. Sige, kinanglan na pila ka adlaw, at least normal ang isa ka tiil sa wala, no?
Sir Ayan, kag sa imo si asawa nga si Hanilin, I'm sure nga ti kinahanglan na gid da subong ang pag-atipan no sa aton sini nga mga espesyalistang doktor. So salamat gid sa imo Sir Ayan kag kay Ma'am Hanilin, magpakabakod ikaw no. Hanilin, ang imo sa katapusan nga mensahe no. Go ahead. Ma'am, may mensahe ikaw sa ating nga taga-Palamati man. Aha. Di na magibi si Ma'am Hanilin, no? Ma'am Hanilin, go ahead. Ikaw na lang. Ate, sige, hindi. Kaya do alang-alang Kaya siya, Bombo Jazz. Ate, sige. Sige, Bombo Lianizil, salamat, Ged. Bombo Jazz, lastly, kaupod naton, adri ang nagbuligid sa ila, si Dr. Margaret. very good. No? Yes, so kung pwede, Bombo Jazz, makuhaan man naton siya statement Yes. para ma-explain ni no kung ano ni Okay. ang proseso man ni sa cleft palate inis ni baby. Okay. Ang iya sini nga pagkasungi, gini, cleft palate. Okay. So si Oo. Dr. Angelo, Jose Angelo G. Militante, Bombo Jazz. So Okay. kaupad naton adri sa bang. Doc, maayong hapon. Kaupad ta si Bombo Jazz sa piyak nga linya. Yes, sa Bombo Jazz. So sir, ako na Doc, paano ini nag-come up o kon nga nabuligan ini ang mga baby nga may cleft palate? Okay, sorry hindi ko ka-straight Ilonggo. Okay. Basically, ang cleft lip and palate no is a very rare disorder no for all the children no. Around 3 out of 10 children would have something deficiency or deficient no in the terms of development sang lips ang bata kay sang palate. And most of the cleft lip and palate children may mga associated nga syndromes. Hindi siya isa lang nga problem. Hindi lang siya lip, hindi lang siyang palate. No, it's something may associated pa. Like for example, Sunshine. Kay Sunshine may associated siya nga congenital syndrome. So makita nyo yung tiil niya, yung leg niya kagina, medyo club foot. Yes. No, club foot siya. So there would be associated syndrome for that. So hindi lang siya isa. So it's more on genetics, no? It's more on genetics nga ginapag-usapan naton. Ibig sabihin lahi that we have to know kung saan ang galing. But basically, everything can be corrected because bata pa naman siya. Yes. So, amo na ginaobra ta subong. So that's why ining si Sunshine no was actually referred no sa amon by a good friend no, so si Dr. Axel Gerochi coming from a certain chat group called Breastfeeding Pinay and Lactation here no PH no. So basically it was referred to me because Dr. Axel is a good friend. Yes. No, and of course, as the president of the Philippine Dental Association and the president of the Philippine College of Oral and Maxillofacial Surgeons, yun palapit niya sa akon. Since I'm already based in Bacolod, and she believes no that makakabuligid kita para sa case nga ni. So Doc, may project ka mo ni regarding sa cleft and palate. Yes, Doc? ang Philippine Dental Association has what we call a cleft lip and palate foundation. May ara kami na. And we have this certain group also na called Oral Diseases and Cleft Lip Committee who's doing surgery all over the Philippines and gathering all the patients for surgery. We have teams no, that we can send from Manila, from Central Visayas, from West Visayas to everywhere sa Philippines. No, we can send them na to do the surgery for us. And also sa Philippine College of Oral and Maxillofacial Surgeons, which is our dentists, which are surgeons, no, we do operate on those kind of cases. So damo kami all over the Philippines. So we can help provide surgery on that. And one good thing, if Sunshine would undergo surgery and help from the Philippine Dental Association, we have 97 dental chapters around the Philippines. So kahit sinong bata na may cleft, pwede nilang kadtuan ang dental chapter around the Philippines para makabulig man sa ila. Not only here in Region 6, not only here in Negros, but anywhere in the Philippines may dental chapter ta makabuligid sa ila who could help them in terms of dental, oral, surgical support. Now, we also have partners like, for example, kag-ina, may nagkadto from Smile Train and other non-government organizations who are willing to help also for this kind of cases. Yes, Bombo so, Lianizil? Doc, yes, Bombo Jazz. May pamangkot lang ko kay Doc. Doc, good afternoon. By the way, ang kaso ni Baby Sunshine, mo silingon, hindi lang ni isa no, ka-procedure ang kinahanglan ni Baby Sunshine? Yes. So Doc, ini ang case ni Baby Sunshine, hindi lang ni isa ka procedure ang kinahanglan. Hindi lang. Kaya we have to understand that when you say cleft lip and palate,
is not just a simple surgery of closing the lip lang kag ang palate. Kasi sometimes timing siya tanan, no? Timing gid siya. If you close in early the lip and the palate, mahihinder ang growth sang upper jaw. Kaya di ba naging close mo ang lip, so ang growth sang upper jaw, dumalimit siya, hindi siya mag-grow. Ang lower jaw ang matubo pa forward. Yes. So nangyayari yung mga cleft lip and palate patients pag na-surgery na nagiging babalo. So that's why the treatment for cleft lip and palate patients is until 18 years old. Until the time nga makorek naton pati ang nose nila, which is the job of the plastic surgeons na. So this cleft lip and palate surgery is not only a surgery part. It becomes a part of everyone, every specialty, nutritional, speech, occupational, and everything. Hindi lang siya basta-basta nga muna. Dugay pagid ni until we have fully restored to the most acceptable and most ideal form ang baby. By the way, Bombo Lianizil, since we're running out of time, kuwaon ko na lang gid ang promisa ni Doc. Doc, ang mapromisa mo sa baby, sa kay Baby Sunshine, definitely this is for free. Libre ini ang inyo siniya nga pagserbisyo sa kay Baby Shine, no? Sa inyo sini nga pagserbisyo abi. Doc, ang inyo sini nga promisa sa kay Baby Shine kasi sa parents niya nga tapuson gid ni, no? Pinaagi man sa inyo siniya nga grupo man abi. Yes, so Doc, ano ini ang imo nga promisa sini sa kaya Baby Sunshine kag sa parents nga matapos ini ang surgery na sa libre. Libre. Okay, there should be no promises on both parts, no? Kay when you do cleft lip and palate management and treatment, it's always both ways. Ibig sabihin, it's on the medical part, doctor's part, and part of the mom. Kaya nga kag-ina, sa sulod nyo, gin-emphasize namon ang participation sa parents. Na dapat, they should be committed on the treatment. Okay. It's not a one-stop shop that after you've done it, you finish everything. No, hindi. You have to have commitment of both parents. No? Okay. But on the part of the dentist here, wife ko, yung brother-in-law ko, we would promise that we would see it until the last part of the growth of Sunshine and other cleft patients kasi we do get a lot of cleft patients also here, so we do promise that we would see through it until the time. But of course, on the Philippine Dental Association and the Philippine College of OMS and other friends that we have, we would make sure also that we would help not only Sunshine but also the other cleft lip and palate patients of Negros Occidental. Okay. Bombo Lianizil, ang importante ang promisa ni doktor, no? Kay kanami sa iya siniya masanag nga may ara sang mga buligid. Kaga, I know this is for free and this is libre. Bombo Lianizil, salamat gid. Kaga, salamat pa kay doktor. No? Sino gani sa liwat iya sini complete name? Yes, si Dr. Jose Angelo G. Militante, Bombo Jazz. Okay. Salamat gid. Bombo Lianizil. Yes, Doc, thank you so much. Yes, Bombo Jazz. So, amo ato nabatian taman ini ang bahin sang istorya sini sang kabuhi ni Mama ni kag sang iya sini nga bana man na Bombo Jazz. Okay. Yes, Bombo Jazz, live kita diri halin sa dental clinic ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Philippine Standard Time, in punto las 3 na antak na sapon, mga kabombo. Salamat kid. Sa pagbinuligay ni Bombo Carla Defensor, Bombo Gracelyn Lubaton, kag subong man ni Bombo Lianizil Minardo, mga kabombo, dira, no? At least we are hitting 2 birds at one time, no? Ato nabatian ang true to life story sa mag-asawa, no? Nga sanday Ayan Confessor, kag subuman ni Hanilin, no, ang Iloy, mga kabombo, no, taga Hanilin Casinas, taga Sitio Agbalasyang, Barangay Bago, Salvador Benedicto. By the way, Bombo Lianizil, kindly get the telephone number or the cell number sang aton siniya nga mga ginikanan dira, no, sa mag-asawa agod nga malawag naton from time to time ang ila siniya nga cell number, no. As of now, mga kabombo, no, ginagapanukto kita sa Bulawano na tigipusoon ninyo
nga kung pwede mahatag lang ami i-announce ko lang diri ang mga telephone numbers nila kag kamo na lang bahala abya mag tawag sa ila kag kun ano man gid no. At the same time let's pray for baby Sunshine no, 1 month old. Nabatian naton sa kay doktor to nga may ano gid may future ang bata no, hindi lamang isa ka one time na shot nga operation kundi may damo no, kay ti daw pinasahi ang ya sini nga klase ya sang pagkasumi ang diferensya niya kalakip na sa ya sini nga tiil club foot no, ang ya sini nga tuo nga tiil kag nagpromiso man to ang doktor sa ila sini iya nga grupo man nga mabinuligay libre nga maghatag no sa mga may mga kabataan man dira no, nabatian ninyo this is for the kids libre pati ang ila sa maunto makorek man na mga kabombo. Salamat kid no sa kay Bombo Carla Defensor, salamat man sa imo sini iyang pag amumaman kay amo gid ni ang nag-usher sa aton nga mabatian ang true to life story ni Ma'am Hanilin Casinas kag at least may ara dayon balasang bulig from our professionals no sa aton sini iyang nga mga doktor. So wala kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo sini nga pag-upod. Kag by the way antes pa man ari anang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible no. Kitaya mga kabataan kita sang Dios no, kung kabataan kita sang Dios ang Dios siya take good care gid sa aton. Kung kaisa mambal kita Lord, daw napabayaan mo ko, daw nag-isahanon lang ko diin ka na Lord, where are you? Abi ninyo mga kabombo aton lang inaya. No kay ang Dios siya ara ginaya sa tanan nga panahon especially kung may ara kita sa mga klase sang pag-away no sa aton sini nga kabuhi, away sa ginatuwag bala nga mga problema, away sa ginatuwag mga trials in life no. Initanan ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, it's kind of a war no. Away sa mga kapigaduhon, away sa tanan-tanan no. So ang Dios siya gahambal ginaiya sa aton mga kabombo basta magsunod lamang kita sa iya kag himuon naton ang aton sini iya nga papel bilang mga kabataan kay bilang isa sa kamaayo nga Dios no, perfect God, immortal God no, mutsilingon he is always for the good no, kaayuhan ni ang iya sini gusto para sa aton. So may reminder sa aton ang mahal nga makaako sa sini nga words of wisdom, sa sini balaan kasulatan sa Romans no, sa book of Romans chapter 12 verse 21 may ara kita dira bombo lito paghayon no, sa Romans 12:21 dira nagasiling, do not be conquered by evil but conquer evil with good. Isa ina sa mga pagsulundan nga luyag sang Dios sa aton no, nga away kita ya sa mga malain pinaagi sa kaayuhan, pinaagi sa maayo mga kabombo no, dira klaro kag at the same time may ara pagid ang yan siniiya nga mensahe sa aton sa Romans 12:21 ti amo na, do not be overcome by evil but overcome evil with good. Kag isa pagid no sa 2 Timothy chapter 4 verse 18, and the Lord, isa sa promisa niya sa aton, and the Lord shall deliver me from every evil work and will preserve me to His heavenly kingdom, to whom be glory forever and ever. Kadamo so mensahe sang Dios sa aton nga after sang pangabuhi naton diri sa kalibutan niya, may i-look forward kita sang ginatuwag eternal life mga kabombo no. Sa 2 Timothy 4:18 amo nang nagahambal dira no, nga i-rescue kita sang Ginoo. The Lord will rescue you and me, all of us nga nagatuo sa iya, from every evil attack and will bring us safely to His heavenly kingdom no. Amo ni ang promisa sang Dios sa aton mga kabombo. So sa Romans chapter 12:21 and of course sa 2 Timothy chapter 4 verse 18 mga kabombo ang aton sining mensahe. Wala kita sa panahon, inisagyapo na inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Number 1! Basta Radio!